Kagnasyon Action Reports. Second portion, patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw mitanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 9 na bulan sang Pebrero tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton talakayon karon nga aga ay abaw ang gobyerno na perde naman mga 11 bilyones sa buwis bangod sining pila ka natukiban ga trabaho ga obra sigarilyo nga wala gaagi sa gobyerno ginraid sang BIR. Ang kumilik nga konsulta sa ahensya sa gobyerno, ano ini niya pila ka kandidato nga nagasakaya sa plaka, red plate bla, nga iya sang gobyerno, pwede na, pamangkot na, sang kumilik sa pila ka sangasang gobyerno. Pisyeld mandatore ko no, sa kampanya na ikag posible sa pagbutar. Pila ini sa katong tagaan igtalupangod karon nga aga ining mga balita kag isyo idulong sa aton sa Action Radio Philippine Standard Time las 6:43 dugay na gurune bag-o lang natukian ang Bureau of Internal Revenue na grade sang isa ka warehouse. Mapati kamo ang warehouse nga gingrade ang kalaparon niya guro daw 5 ka basketball court mo. Kalapad-lapad yang nga pagkabudiga. Ano ang sulod sang among budiga? Ang sulod sang among budiga, mga kontrabando. Ang mga parapernalya sa pag-obra sang sigarilyo. Nakumpiskar ang drum-drum sang alcohol solvent. Powder ink na mga rulyo bala nga naga-obra sang sigarilyo. Kinarton nga sigarilyo, subong man ang tanan-tanan nga mga kagamitan sa pag-ubra sang sigarilyo nga wala nagaagi sa gobyerno. Ang buot silingon, nagasulod siya, ginabaligya nila ini, nga wala sang buwis. Kabalo kamo, kung pila ang kapirdihan sang gobyerno, 11 bilyones kakuntani, kaltason pa sa sigarilyo. Bag-o lang na diskubrihan, porte sa pagkadako nga budiga. Diin ini ginraid sang BIR dira sa Cabanatuan City, San Nueva Ecija. Porte, no? Hamak mo, bilyones siya ang balor nga kapirdihan sang gobyerno. Wala gaagi, wala ginakuhaan buwis. Baligya lang nga baligya. Bilyon ang kapirdihan sang gobyerno, bilyon man ang ganansya sining pila naton ka mga kauturan nga maluyagon sa iligal nga pagbuhat sa mga produkto pareho sang sigarilyo. Kung nadumduman pa ang sigarilyo, isa ini, kagang ilimnon bala, isa ini sang patungan sang mabugat kuntani kag dako-dako nga tax. Pero ariho, wala ginapatungan tax kay illegal. Diyos ini, diri malanggal isa ato na makmo, perte ya,
taga 5 ka basketball kalaparon sang ila warehouse nga ginaobrahan sang illegal ining sigarilyo. Wala pa ta kabalo kung anong mga panakot na sa sigarilyo nga ginbutang nila basi makahalalit sobra pa sa baga, sobra pa sa mga sigarilyo nga ginakaltasan buwes sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 46. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Good morning, kaibigan. May gusto sana akong ipakilala sa'yo. Pampagising ko. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3.
Sub-8 ko lang ni makadali, kadasig sa aton oras, ang FBI, ining FBI sa Amerika bala, nanawagan sa pumuluyo base kung may impormasyon kuno kundiin si Kibuloy i-report kuno sa malapit nga mga embassy sang kano. Si Justice Secretary Minardo Guevara na dumduman siling niya ang Department of Justice mag-issue sang Immigration Lookout Bulletin Order bato kay Kibuloy. Pero maikob kon mga bay ang tagreklamo. Pero niya tubtub subong, wala pa man sang ginpangabay ang FBI sa gobyerno sang pungsod Pilipinas. Wanted siya mong sang FBI sa madamo lang nga mga akusasyon. Perting akusasyon kay Kibuloy mo. Di budlayan kamusni kay gapakilala si Kibuloy nga anak sa niya Diyos. Base kon gabaan kamusin Perte mo gapakilala anak ako sang Diyos. Di perte. Si Kibuloy perting manggad mo. Di ang mga aligasyon niya nga ginadalaya dito sa Amerika mga babae nga ginapasulod nga may ang mga bisa paltik ginapangayo kayo dito ang iya grupo nga ginagamit sa simbahan niya pagkatapos ang mga babae mga gwapa ra sa kwarto ya gamasahe ka ginagamit niya night night duty ang panawag no amo na ang mga aligasyon na ya sang FBI kung sa bagay suno sa report si Kibuloy ni kuno wala man niya asawa mo kag wala kabataan tuod na Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:04 balikan ta kamo pagkatapos ini Life Extension Vitamin D3. Ang mga nagabusong nga nag-take ng vitamin D3 sa Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya ginagamat-amat tumakanding kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basic para nga nag-traffic ito or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Kabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.